Top story of the day, nakabato ng International Criminal Court o ICC Pre-Trial Chamber 1 sang dugang nga mga aplikasyon para nga marehistro bilang biktima sang kontrobersyal kag madugon nga drug war ni former President Rodrigo Duterte. Sa apat ka pahina nga dokumento nga napetsahan sang Pebrero 9, ginsiling sang ICC Registry nga napasa na sini sa chamber ang 227 ka mga applications nga ginabugusan sang 5 kagatos ka mga applicants. Matandaan nga sang Enero 28, nagmando ang chamber sa Victims Participation and Reparation Section sang registry nga antes ang Pebrero 9 dapat nga magpasa na kung may dugang aplikasyon nga nabaton antes ang initial nga deadline. Kung balikan sa Enero 26, naghatag sa otoridad ang chamber nga makapartisipar ang 39 ka mga biktima sa kaso ni Duterte. Mag-aumpisa ang hearing sa confirmation of charges sa Pebrero 23 kag magalawig tubtob sa Pebrero 27.